Sa Good Vibes, Barangay Tanod nga nagalibod sang taho ang nagahimakas para malampuwasan sang pamilya ang kapigaduhon. Kadungan sini ang iyaman nga pagpatuman sang misyon sa pagpahaganhagan sang kriminalidad sa komunidad. May report si Nico Delfin. Nagatagi ti man ang init kag bisan nagaulan, wala nagauntat ang 57 anyos nga si Roberto Castro nga mas kilala nga si Rambo sa iya paglibod sang taho sa Bacolod. Ang iya mabukod nga panglawason kag masami pagsuksok sang camouflage nga panapton, isa sa mga kabangdanan nga ginhingadlan siya nga Rambo. Paano mo ginamintain ang lawas mo? Kakaon ko taho dason nga donate ko dugo after 6 months kapakwa ko dugo. Gina-survive ko nga akong kagulingon na disiplinado bla na wala sang bisyo. Way makainom ako pero nablang bulong na sa kapoy. Pero ang mabukod nga lawas kag kusog ang iya ginagamit hindi lang sa paghakwat sang binagto nga taho kundi pati man sa kampanya kontra kriminalidad, ilabi na sa illegal nga droga bilang executive officer sang tanod sa Barangay 29. Kung ano mo gid makapoy ko galing kay tiga pangamuyo na ko sa babaw. Ang number 1 makabulig sa aton ang Ginoo gid na makabulig sa akon pamilya na matagaan kami sang bakod. Kag palayo lang ang mga balatian sa amon. Luyag kontani ni Rambo nga mangin isa ka pulis pero napaslawan siya. Mga illegal na mga kontra ko kay tungod ang akong bata ni isa ka babae doon nagbuwang sa Shabu. Parang napusan niya ko ganito bo na pilasan si Papaya. Kisa that time dumasinggit mo ko. Kisa dumabuhang mo ko po super. Bato lang. Ginabatuan ko lang. Fighting spirit lang. Nangin anay boksidor man si Rambo sang dekada 90. Suno sa iya, masami siya nga makabaton sa mga pagpanghangkat sa dalan. Pero mas ginapili niya nga magrikta na ng lakat para makalibod sang taho. Okay na kay Rambo nga mapauli ang masobra sa 500 pesos nga kinitaan para man sa kinahanglanon sang pamilya sa matag adlaw. Subong, kaluoy sa mga Ginoo, ang ibabaw gatanaw man sa ako na mayo man nga ako na ginahimo sa parehas ko wala makumay ginatapakan. So tinlo ang ako niya pagpangabuhi. Para kay sino ka nagapangabudlay? Sa babaw sa Ginoo giya sa atong Ginoo. Pero para sa diening mo pagsakripisyo adlaw-adlaw? Para sa akong pamilya man kag sa akon man ng mga kwan sa mga utod ko man sa iban man. May 7 ka mga kabataan si Rambo kag may 8 naman ka mga apo. Pero sa iya nga edad, wala siya nagakalipat nga mag-exercise. Nagapati si Rambo nga importanteng paghalong sa ikayong lawas, agud man bisan paano makapadayon siya sa pagserbisyo kag mahatag ang mga kinahanglanon sang iya nga pamilya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.